Babayi nga nagapakuno-kuno nga maninay sa kasal agud mangawat, arestado. Samtang isa pagid kakawatan sa mall ng Taban Sapatos. Yaring report. Sa edad niya 48 anyos, madugay na ginapakigbatuan sang Iloy nga si Regina Deli ang masakit sa pagpangawat. Apang masami, nagakapaslawan gin-ini nga mapunggan ang iya makalam nga kamot. Viral subong sa social media ang iya laragway matapos sa dakpan nga nagapakuno-kuno nga bisita sa isa ka kasal. Tapos ang bag na sambay nga na sa bangko, daw napudyot ko lang blakalit. Muna, nga nadakpan ko sa banay. Tani, bala nang kay total, ara naman na siya ang iya nga grabe, daw wala gid siya nga na pailan niya naman ko kaso. Ara man ang iya wala man nabuhin kag kulang. Pakawian pagi kuya, Ginoo gani makapatawad siya, grabe na gid na tao lang sa. Ang sospek, ang residente sa San Dionisio, Barangay Granada, Bacolod City. Nagpadangat sa impormasyon ng pila ka mga netizen. Base man sa investigasyon sa kapulisan, nagapakuno-kuno ini nga maninay sa kasal o kun bunyag. Maluoy man sa sakon, untatan niya na kay ang tanan nga wala ko na nakuhaan. Na nga tanan-tanan na lang ako na lang ang ginanong ginpatungan nga ako nakakwa. Untatan na nila kay wala sila kabalo kung ano ang rason. Target sini ang mga bag nga ginabilin sa bangko sang simbahan. Ilabi na kung tiyon niya ginapatawag ang mga principal ug secondary sponsor nga magpalitrato. Sila magkumpiyansa. Biskan ara patod sa tupad nila ilagamit, hindi gid sila magkumpiyansa. Kay damo gid nagalagaw nga mga grupo sang sindikato or mismo mga ordinaryo man nga tawo kapag once makakita sila sa oportunidad, grab ang nila ning opportunity para makapamintaha sa mga kautoran naton nga nagakadto sa mga okasyon. Isa pagid ka babayi ang naispatan man nga nagapangawat sa isa ka mall. Sa pormada, wala may maguna-huna nga may tuyo ini nga mangawat. Hinali sinigin sulod sa paper bag ang sapatos, dalalakat nga daw sa wala lang may ginabitbit. Padayon subong nga ginahibalo ang identity sang suspect. With si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.